Ano ang dengue? Ang dengue isa kabalatian nga tugas ng kagat sa lamok. Ano-ano ang mga sintomas nito? Sakit sa tiyan kapag suka, maitong na kolor sa dugo. Mataas ang hilanat sa solusyon 2 sa 7 ka adlaw, palanakit sa likod sa mata. Pagdugo sa ilong pagkatapos ng hilanat, nabudayan maging hawa, pagpanghina, rashes, kag palanakit sang kasukasuan. Kung makabatsyag sang ini nga mga sintoma, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center. Tanan kita magbuligay sa pagkapna sa dengue. Tandaan, kung wala lamok, wala sang dengue. Ano ang 5S kontra dengue? Ang una nga S, search and destroy. Pangitaon kagubon ang posibleng nga balayan sang lamok. Kaduha, self-protection measure. Magsuksok sing largo, long sleeve o kon medyas nga malaba para hindi kita makagat sing lamok. Maggamit sang insect o kun mosquito repellent. Ikatatlo, seek early consultation. Kung ikaw o kun ang imo nga pamilya ang maka-eksperyensya sing sintomas dala sang dengue, pareho sang hilanat, sakit sang ulo, rashes o kun pagsuka, gilayon nga magpakonsulta sa pinakamalapit nga health center. Ikaapat nga S, support fogging in outbreak areas. Suportahan ang fogging sa mga lugar nga damo sing kaso sang dengue. Ikalima nga S, sustained hydration. Sigihon ang pag-inom sang oral rehydrating solution suno sa abiso sang imo doktor. Gani mag 5S na kontra dengue. Mensahe gikan sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cups, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning Iloilo. Welcome na diri sa aton sining programa. Sa ika-97th episode na sa aton sining programa nga nagadulong sa mga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sang Iloilo, ang Ilonggo Cups on Air. Ako po naton sa subong aga. Nakaukap kita with Radio Ogyon Santa Barbara. Pagitan kita sa aton sining official Facebook pages, ang Iloilo Police Provincial Office, subong man sa Iloilo Police Provincial Office Kama Pro 6, at siyempre na with Radio Ogyon Santa Barbara. Kaya naman kita sa adlaw nga Martes. Una nga Martes kag impukada sining adlaw. Pero man sining adlaw sa bulan sang Hulyo tuig 2025. Live kita nga nag-broadcast diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kaluan ni Dr. Amiloy. Sa kalan sa aton Officer in Charge Police Colonel Roland Bulalakaw. Sa kalan sa aton Public Information Officer Police Major Lando Aranyo. Ikaw po ninyo sa subong agang inyo sining mga kabalikat. Sa technical side kabalikat Staff Sergeant Vincent Blusa Jr. Ako naman kabalikat
salamat Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Welcome na diri sa ika-97 episode na sa aton sining programa. And of course, nagapasalamat kita no sa kalwan sang local government unit sang Santa Barbara, Iloilo. Pagpamuna ni Mayor Doc Dennis Superficial. And of course, sa management and staff no sang Radyo Ogyon Santa Barbara. Sa pagpanguna ni Kaugyon Boboy Sukal dito. And of course, kaupo naton dira no sa technical side. Kay Kaugyon Dennis Genesis de Mihilio. And of course, no, kay Mama Zoila, kay Mama Bimbim, and then kay Kaugyon Ray, no, Sedina. And of course, no, sa tanan naton dira nga mga kaupod sa Radyo Ogyon Santa Barbara. And of course, makitaan man kita no, sa ila sining official Facebook page ang Santa Barbara Ogyon page. At siyempre bulan sang Hulyo, masilibrar man naton sang 30th Police Community Relations Month. Sa ika-30 na nga tuig no, sa pag-celebrar naton or paghatag naton sang isa sini ka bulan sa aton sini nga Police Community Relations. Which is nga sa subong nga bulan sang Hulyo nakilirang aton sini nga mga activities. Kag in fact no miyara kita karon nga pagiwaton sini nga kick-off ceremony karon sa hapon no diri sa IBPO Provincial Headquarters. Kag ginapakatambungan no sa aton sini nga Napolcom Provincial Officer. Sa aton sini nga Ilonggo Caps Cover Gym. Kini patimaan na sa aton sini nga mga aktibidades. Subong sini nga bulan sang Hulyo tuig 2025. Kada siyempre way gid kadula dira kita no sa aton sini nga activity, ang blood donation activity naton. Pagahiwaton no diri sa aton sini nga probinsya. Nagahulaton na naton no ang aton sini nga exact date para sa aton sini nga bloodletting activity. And of course no, sa subong adlaw nakuha man kita no or makigangot kita no sa aton sining mapisan nga hepe sa Santa Barbara Municipal Police Station na Dugay-Dugay. Angot naman sa isa ni man ka accomplishment aton sining intensified campaign no against illegal drugs. Which is nga sa subong nga sining simana may ara kita no kapila sini ka mga accomplishment reports man gikan sa aton sini nga mga lower units no sa aton sini nga pagpabaskog sa kampanya naton no, or na sari-sari naton sini nga mga intensified campaign una na dra nung kampanya naton no, kontra illegal sini nga droga. Kag siyempre no magatag man kita sa gyapon no, sa mga pila ka mga tips and reminders. Sa aton sini nga mga motorista no nga nagatari sa aton sini nga dalanon. Which is no, dari sa probinsya sa Iloilo no, hindi gyapon kita masiro. Sa aton sini ka mga dalanon dira, may mga pila gyapon ka mga traffic kag vehicular incident na nakaluntad sa aton sini nga mga dalanon. And of course, sa aton sining pagpadayon, sa aton sining oras nga alas 10:34 na saga. Kinakalis galin nato ng aton sining mga live viewers sa subong aga. Watching itra no sa First Iloilo Provincial Mobile Force Company. Sir June 22 no. Thank you so much sa pagmonitor sir. And of course no kay Sir Delphin Aprisorado dira sa San Rafael MPS ng Lantauman. Mamapisan naton sining mga public information officers. Kung mandra sa Banwa sang Zaraga Iloilo, kay Sir Nonong Enrile. And of course kay Ma'am Joanna Isabelia. Thank you so much sa pag-monitor no, sa aton sining program. Kag sa tanan nga nagiwat sa ila sining birthday sa subong adlaw, happy birthday gid sa mga nagkaselebrar sa ila sining birthday sa subong premier Pietsa Uno. Premierong adlaw no sa bulan sa Hulyo tuig 2025. So happy birthday kid no kag subok na kay ulan diri sa banwa sa Santa Barbara. Happy birthday. Happy birthday to ulan no sa aton sining area. Which is na pasalamatan nato no
adlaw nga inulan, ano lang inita sa isa kadlaw is mala na aton sining palibot no. So manasing man sir may kung nagawlan ulan, ay siyempre sa subong nga binulan no. Ulano na giman sa subong nga bulan sa nga Hulyo. So sa liwato sa tanan nga nagaselebrar sa klase sining birthday, happy birthday kid. Celebrar naton sining birthday no nga mangin enjoyable lang, memorable kaga siyempre. Na maka-enjoy pag ikamuasta sa masunod ninyo sining birthday. So, sa mga luyag dra mag-shoutout no, pwede ka padangat no, early ka mo comment or kadto sa aton sining comment section. Ako niyo maka-shoutout ka mo dra kag mabasahan naton antes matapos aton sining program sa subong sining aga. And of course, no, good morning mandra kay Mama Annalena Hotia no aton dra nga gwapahon nga WCPD pension man aton dra. Kay Mama Annalena Hotia, good morning gid ma'am. Sa tanan naton dra nga WCPD family naton, good morning gid. Pagpungunan dra sa aton sining chief na WCPD naton kay Mama Police Major Maria Liza Nofente, good morning gid ma'am. And of course kay Sir Oscar Servidad. Good morning, good. Watching sa dra sa Banwasang Kabatuan na Iloilo. And of course, kay Ma'am Mary Jane Matoliano Makapuas. Dra sa San Enrique MPS na good morning, good ma'am. Sa tanan nga naka-monitor gid sa aton sining program. Happy Tuesday morning gid sa inyo tanan-tanan. Kay sa subong nga daan is primero gid nga adlaw sang Hulyo. Ano pa, Martes ba no? Kumbaga medyo basta Martes kag Biyernes ganeng entrada ko no. So dapat kita halong-halong gid. Kag chill lang kag always lang no nga enjoy. Kag himo lang sang maayo para nga maayo nga aton sining futuro. Kabalik ata Vincent. Sining oras nga alas 10:37 na saga. Yapon ka muna kalantaw diri sa aton sining programa Ilong ko Capson Air. Kunin mo sa subong aga kabalikat Staff Sergeant Erwin Magarso. Kaga this moment kabalikat Vincent no makikangunta naton ang aton sining mapisan dira nga hepe. Diri sa Banwasang Santa Barbara. Ako naman sa isa naman sining accomplishment. Successful accomplishment nato no intensified campaign naton against illegal drugs. Pero antes na nato na gin-acknowledge no ang second Iloilo Provincial Mobile Force Company naton. Thank you so much gid sa paglantaw sa aton sining program. Good morning mandra kay Sir Alejandro Catedral no. Good morning again. Thank you for watching. Live sa dra no, watching live dra sa Lanot Grande Lambunaw Iloilo. Thank you so much sa pag-monitor sa aton nga program sir kay Sir Alejandro Catedral. And of course sa tanan aton sining mga live viewers so thank you so much gid sa pag-monitor sa aton sining program. Every Sunday no tandaan lang naton no nga aton sining or every Tuesday rather aton sining program no diri sa Iloilo Police Provincial Office. Nakaukap kita no with Radio Ogyon Santa Barbara kada Martes ina sang aga alas 10 tub alas 11 sang aga. Abot nga may baluan ninyo no ang mga hilikoton kag programa sang inyo sining mga Ilonggo Cups diri sa Iloilo Police Provincial Office kag sa bugos naton sining probinsya kalakit ang mga lower units naton aton sining mga municipal police stations kag subong man ang aton sining duwa ka mga mobile force companies dira sa Banwasang Tigbawan kag subong man sa Banwasang Sara Iloilo. Happy Tuesday morning gid sa inyo tanan-tanan. This moment kabalikat Vincent no yara na sa piyak linya aton sining pisan kag gwapohon aton sining chief of police no diri sa Banwasang Santa Barbara aton sining dugang sining or bagakwaan dugang sining detalye no angot sa ila sining successful operations sa intensified campaign naton against illegal drugs. Yara na sa linya si Sir kabalikat Police Captain Rafi Sinieres. Sir, good morning good sir kag welcome diri sa aton sining programa Ilonggo Capson Air. Kaupo nimo sa subong aga kabalikat Erwin and kabalikat Vincent.
viewers, no. Ah, Okay, thank you so much sir sa imo sining chimpo sa subong aga sir no. Kay by the way sir, nagkaulan-ulan man dira sa inyo sa ubos sir sa dira sa poblasyon sir. Yun sa Kabalikat, Erwin ulan-ulan di subong, Oo. Taliti. Oo, kay inali na pero kanami sa aton sining chimpo sir no. Anyway, luyag naton ibaloon sir, pila naman bala ka persona nga aton sining natigayon sining madakop kahapon, kag ano oras na naton inisa nga dadakpan angot sa kampanya naton kontra illegal nga droga sir, Kabalikat Police Captain Senior sir. Yes, sa Kabalikat, Erwin, may operation kita kagabi at about 8:50 last night. Diri lang siya sa sa area natin sa Barangay Lanag, Santa Barbara, Oo. wherein kuha natin yung subject mo, si alias Marlon. Mm. HLI yun ito, sir. Tapos ang nakuha natin sa subject is more or less 7 grams sa nga suspected siya buno with SDP, Mr. 47,800, sir. Okay, ano ni sir ang aton sining apprehended person ngini sir is or nabaybasin naton is pamilyado ini sa sir kag ano niya nga sining permanente sining obra sir? Bali, ano pa niya, single niya, no? Estudyante. Oho. Oo, sir. Single niya, sir, estudyante. Wala man siya sang obra. Oo. Mo niya sideline, sir. Okay, sa din ni sa eskwela sir, dire man sa Banwa sang Santa Barbara sir or sa city ni sa eskwela sir? Dili ni sa Santa Barbara, pero subong do lang siguro nag-eskwela, Kabalikat, Erwin. Okay. Nag-engage niya sa, sa illegal nga, activity. Oo. Mga pila man ni kabulan sir or inadlaw ang aton sining pag-monitor sa sining legal activity sir? 2 weeks aton nga monitor siya, Kabalikat, Erwin, no? And then last night, na positive naman, din nagkandak na lang dito sa bypass operation lagi sa subject, sir. Oo. Ano ni sir ang iya sining aside sa nang gaduso sa sang illegal sining droga sir, nagagamit pag ni sa or nakatuwad sa sir nga nagagamit man sa sang illegal nga droga sir? Yes, sir, kaya actually may record man ini siya sa una kay Oo. engage man siya sa pangawat man ini siya Oo. kay sa una mga gasolina sa mga truck na bala, mga baterya sa mga nagapark nga sa lakyan na lang May sa gabi bala, sir. Oo. So may record na niya sa ato na muna tapos sabaybayan pag nato nag-engage pa dito sa illegal drugs. Okay, kag sa dito sa ila sir nga residente sir or sa barangay niya sir mismo sir may mga record man isa sa aton dira nga or sa barangay nga kung sa din sa nag-star sir? Actually, wala sa dito record, no? Pero sang may complain na, din pa monitor nato ni siya. Oo. Positively na-identify ni siya nato, no? Sa pero sa aton na investigation. Oo. Pero wala ito nag-file complaint na naton nga, ang complainant naton wala nag-file sang case din sa iya. Oo. Pero lately, muna siya na monitor naton sa nag-engage pa sa illegal drugs. Muna din kandakan naton dahil ba, sir? Okay. Kag ang ining persona bala sir is nadala na gid man ni before sir sa aton sining listahan sir sang tukhang pa that time sir or ulihi lang ini sa sir? Wala ni siya madala, Kabalikat, Erwin, no? Lately lang ni siya ang yangalan. Okay, ulihin na sa naguli no. Nakatuan man sa sir kung sa diin iya ginakuha ining iya sining orang source ang ila sining illegal nga droga kag nakatuan mo bala sa sir kung sa diin niya pag gina-dispose ining illegal nga droga sir? Yes, Kabalikat, Erwin, diri na ginakuha sa holding sa aton nga investigation. Diri ginakuha sa Kabatuan. Kung hindi sa dito makakuha, diri na mismo sa Santa Barbara muna subong ginakandaka natin sa investigation, no. And then diri lang yang ang mga transaction niya within lang sa area ng Santa Barbara. Okay, kag ano ni sir may kay since nga lamaharon pa may nga aton sining suspitsado sir. Ano sir ano pa ni kompleto pang iya sining parents sir ang iya sining ginikanan? Buhi pa man ang iya sining mga ginikanan sir? Yes, kompleto pa. Okay, kag nano man sir naka or basiko na istorya nato ang iya sining ginikanan sir kamusta ning iya sining record sir nakatinergid man ni sa ila sining panimalay or nagapalaboy-laboy ning ini sir?
Kaya hindi sabi, pero may attitude din ng bata, no? Hindi naman makontrol sang mga parents. Oo. So, amuni nga na involved naman siya sa, ano, no, sa illegal activity sa Balikat Erwin. Okay. At this moment, siguro sir, mensahe na lang naton sir sa mga ilibinagid kay si ining suspitsado naton is medyo bataon pa, and then estudyante man sa kag since nga nagunta naman sa saya sining pagtuon. Mensahe na lang naton sir sa mga kabataan sir nga ilibinagid sa sining pag-intensified campaign or sa intensified campaign naton against illegal drugs. Agod nga malikawan ining hindi manami sining bisyo kag illegal nga likoton sir kabalikat Police Captain Senior sir. Yes, sir, natanong din nato ng especially ng mga kabataan, no? Mag-stop na sila, sir, sa engage sa illegal drugs. Okay, siyempre, wala man sa mayo nga future para sa ila. And later on, once nga ma-identify sila, makandakan lang sila sa operation, and then, ano pa sila, sir, ma-detain ka. Magbabay na basta lang, sir. So, hopefully nga, being deterrent man sir, no, sa mga kabataan, mag-stop na sila engage sa illegal activities, especially sa drugs, sir. Okay. Thank you so much, sir, sa imo sining chimpo, sir. No? Once again, congratulations, guys, sa aton sa ining mga operatives dira sa imo sining pagpunguna, sir. And then, congratulations man sa mga pumuluyon naton, sir, nga nagbulig nga agad nga mangin successful maning operation naton angot sa kampanya naton kontra illegal nga droga, sir. Thank you so much, sir. Kabalikat Police Captain Rafi Siniere, sir. And good morning. Thank you, sir, and good morning, sir. Aton sining nabatian, no? Aton sining hepe, no, diri sa Banwasang Santa Barbara. Kabalikat Police Captain Rafi Sinyeres. Amot sa sining isa naman ka persona nung natigayon sining madakop kagabi. Lamaron pa ning suspitsado naton. So, napatian nyo naman, no, ang mensahe sa aton sining hepe. Binigit sa mga kabataan nga hindi na dara mag-engage pa, no, sa kangay sining likoton or sa sining illegal sining likoton. Which is amo ni mga sablag sa imo sining potoro. Kabudlay nga kabalikat Vincent, no, nga may police records ka. Amo na blambal nila, no, nga paginulsol kung isa sa ulihin na. Kung bata ka pa karon dara kag nakahimo ka na sang amo sini or may police records ka na. So mabudlay na nga irigay ng imo naman sining dignity dira. Kag mangin sa vlog pa no nga makakita ka dira sang mayo sining obra. So subong nga daan sa lubrahan nato, no, tanan gina-check dira ang imo sining background. So even kani sa may eskwelahan nato, no, sa mga even nga magabot ka ng isa college, no, magkuha ka sa mga scholarship dira. Gina-check man dira ang imo sining background. Mga background investigation, no, kalakit na dira nga aton sining mga police records. So mabudlay, no, sa mga kabataan naton dira, no, hindi na dira mag-engage pa or hindi na patintar pa dira. Labi na ginang paggamit, no, kag subong man ang pagduso sang illegal sining droga. Kung ginapiskwila man lang kamo sang ginikanan nyo dira, no, hindi na dira mag-intra pa kung ano-ano dira. Kaya ang aton sining ginikanan dira is willing gid maggasto kang magasuporta sa inyo as long as nga pag-eskwela inyo sining ginatupag dira. Plano sa mga kabataan nato na may damo sa mga kabataan nung kaysa hindi kisa magpaswito sa ila sining mga ginikanan no nga which is nga why kita sang manami sining maabdan no kung hindi kita magpaswito kag magpadisiplina sa aton sining mga ginikanan. Sa aton sining mga kabataan tara eskwela tarong, eskwela mayo. Amo na blano kung estudyante ka dapat isang imo sining ruta dira. Dapat eskwelahan, balay lang kag simbahan. Kaya kung iba na ruta isa balay, eskwelahan, mga cutting classes, and then makadto kung diin dira nga mga grupo kag bisyo kag temptasyon. Ang inyo sini nga katuan hindi wala gid sang manami sini nga maabdan. Daton sining oras nga alas 10:49 na saga. Good morning dira no kay Sir J. Melimena. Ang mapisa naton dira nga Public Information Officer no sa Batad, Iloilo. And of course kay Mama Irene Taniñas Tuos. Kakasubong man sa kay Ma'am Nala Rodriguez no, good morning dira. Kakasubong man kay Sir Jed Canhan no, good morning Ged. Kakasubong man kay Sir Lakwatero Lispo RS Pops no, good morning Ged. Sa aton sining pagpanumbalik, magatag naman kita no, sa mga pila ka mga tips and reminders.
Sa aton sini nga mga motorista no nga nagatari sa aton sini nga dalanon. Aton malikawan nato ng aton sini nga mga disgrasya dira sa aton sini nga dalan. Ay manablakong kaysa no sa aton sini nga mga motorista dira. Kung maglabay kita sa aton sini nga mga dalanon dira is dapat extra gid sini nga paghalo. Subang naton dira nga mga tips and reminders sa aton sini nga panumbalik pagkatapos sa aton sini nga mga anti-criminality campaigns. Yari ang pila nga mga panungtong abot nga makalikaw sa fake news o konsala nga balita kag impormasyon. Una, i-verify gid ang ginalinan sa impormasyon, hindi gilayon magpati sa mga hindi masaligan nga mga sources. Ikadua, likawan man ang pag-share sa mga duluda nga impormasyon nga makahatag kakupma kag kabalaka sa kadamhan. Mangin alerto sa tanan nga tion, ilabi na gid sa mga impormasyon nga aton na bata. I-follow man ang mga official Facebook pages sa inyong kapulisan agod nga mangin updated sa mga pasaligan nga impormasyon. Ibaluhon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyong lugar agod makapadakat sa impormasyon kung kinahanglan. Ini nga pahanumdom kinatulong sa inyo sa Iloilo Police Special Office, the home of the Iloilo Cops. Ano ba lang ang dapat natin limuon agad na hindi pakawatan ang aton mga salakyan? Una, ikawan ang mag-parking sa mga matulog na lugar. Ikadua, saraduhon din ang mga bintana at portahan sa salakyan ang distribubayaan. Ikawan man na magpilin sa mga panahalong na importante na dokumento gamit common kwarta sa sulod sa inyong salakyan. Maghalong sa mga tao na nakamalapit sa inyong salakyan. Iba kayo sa gilayon ang mga depekto sa inyong salakyan, ilabi na din ang bintana at kwarta. Mas makakaayo kung may harap dashcam o alarm system ang inyong salakyan. Ibaluhon ang mga hotline numbers sa pinakamalapit na police station sa inyong lugar agad makapangayot sa gilayon na public o responde kung kinahanglan. Panginalerto sa tanan nga nikon, hindi makakampan. Ini nga panungdom pinatulog sa inyo sa Iloilo Police Provincial Office, the home of the Iloilo Cops. Road safety tips, slow-moving vehicles, visibility, siguraduhon nga nagagana ang tanan nga mga suga sa atong salakyan, ng iban pa nga mga accessories nila para sa atong matalusay nga pagbiyahe. Right lane usage, sa mga nagagamit sa motor, tricycle kag e-bike, magpabilin sa pinakatao nga linyang sanggalan. Signaling, gamiton din ang signal lights antes mag-ikot o kung magpunto para maalerto ang nakasunod ng mga salakyan. Speed limits, magpadalagat sa naganaigo nga kadasgo para malikawan ang aksidente kag maghatag konsiderasyon sa iban nga mga motorista para mapaiway ang hindi pag-intindihan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Iloilo Cops. Sa aton sining oras nga alas 10:54 na sa aga. Sa gyapon ka muna kalantaw sa aton sining programa Ilonggo Cops on Air with Radio Ogyon Santa Barbara. And of course, mabatean man kita no sa aton sining radio frequency sa FM radio ninyo dira no kadto lang sa 106.7 FM sa lidinsuan sang inyo sining mga radyo. Opo ninyo sa gyapon na kabalikat Staff Sergeant Vincent Blusa Jr. and kabalikat Staff Sergeant Erwin Magarso. By good morning idra no sa kay Surge Police Lieutenant Philip Hirao dira sa Bingawan Municipal Police Station, and of course sa tanan naton dira nga mga katropa naton nga nalantaw dira sa Bingawan MPS. Kag sa mga luya pa dira magingabot sa inyo sini nga mga greetings no, pwede pa kamo kay ngagaw samtang ongoing aton sini nga programa sa subong nga aga. In this moment maghatag kita sa mga pila ka mga tips and reminders
Sa aton sining mga motorista no sa ilubinagid sa mga nagataris. Sa aton sining dala noon sa subong siningaga. So ano pa lang entrada sa nga adlaw or entrada nga bulan or nga adlaw sa bulan sa nga Hulyo kaga Martes pa no, so dapat extra lang kita dira nga pagalong-along sa aton sining mga motorista. So tandaan lang permi no, kung nagamotor ka mo dira hindi ka makalipat nga mag-sok-sok sa inyo sining mga helmet. Kaga siyempre no, proper attire no sa pagbiyahe. Subong man sa aton sining mga motorista man dira nga nagadala dira sa mga wheels nila. Ang ila sining mga four-wheeled vehicle dira. Pinagay sa inyo sining mga sedan dira or mga SUVs nyo dira. So pag automatic no pagsulod sa aton sining mga salakyan. Sok-sokin permi sang seatbelt. Kaya sana kadako nga bulig no just in case nga madisgrasya kita. At least no protektado kita no nga hindi kita dara magtalabog sa aton sining mga salakyan. No kag siyempre no sa mga driver naton always gino nga kondisyon aton sining kagalingon. Sa aton sining blow bagets gani no sa BLOW BAGTS dapat ang pinaka-importante dira ang aton sining self no kukulingon naton kung sa diin man kita nagabiyahe no or ilabi na gid sa mga long distance trip dira no nga kondisyon aton sining kukulingon no kag nakatulog kita maayo agod nga safe ang aton sining pagbiyahe kag safe man ang mga upod nyo dira sa inyo sining salakyan or mga karga nyo sa inyo sining mga salakyan dira no kay injidiyo naton o dapat isipon naton no nga kabuhi ang aton sining ginadala kag nga buhi ngay nais wala sang replacement wala man kita sang backland dira no kung once nga madula ng kabuhi naton siyempre na mangin ano ka na lang mangin abo ka na lang kag mangin history ka na lang kablikat Vincent ina kung mayong imo sining nga history kablikat Vincent pero kung hindi ka ni manami tilaban-laban manablan nila nga kung wala ka na kung hindi manami manimo sino nga inimuan sung buhay ka pa laban-laban ang istoryahon sang tao si Moy siyempre man hindi manami maging kwento ka na lang kwentong kababalaghan or bad story or good story dira pero laban-laban ka matter kaya kablikat Vincent no dasig pangandaan magpasa ang mga istorya kung hindi manami dasig malimtan kung mayong imo sining imuan pero manablan nga patay ka na or wala ka na ginaliba ka pa mas maayo gid yan ang mayong imo sining hinimuan kaya mo na mambal nila nga wala sila mambal basta mayong imo sining imuan basta nga no comment gid kung maayo pero kung mulain gani laban-laban damo sila sang mambal. Tama na no sa aton sining mga motorista dira along-along gid sa inyo sining pagtari sa aton sining mga dalanon kag dalaman sa mga protective gears dira no or protection naton kaya sa aton sining pagbiyahe ilabi na gid ang inyo sining mga raincoat kaya inali lang kisa katupa ang ulan like diri sa Banwas ang Santa Barbara ni bago ulan nagturo talitik ang nagulan-ulan subong nagsanaaw na naman kablikata Vincent. Kag siyempre ngay makalipat no nga kung antes kita maglakat pangamuyo gid no kag subong man pag-abot aton sa aton sining mga destination salamat man kita dira nga nakaabot kita sa aton sining destination na kablikat Vincent kaya mo nablan ang bal nila nga pag biyahe or pagali naton or pag travel naton nga safe kag subong man pagkadto naton sa aton sining mga destination nga safe kita isisa na ina kadako nga blessing sa aton sining or aton sining mabaton every day no so dapat pasalamat gid kag always gid nga maghalong. Sa aton sining oras nga alas 11 na saga. Once again, nagapasalamat kit kita sa inyo sining pagupod sa aton sining programa. By the way, no, kinaknalis kalinay nato no, si Maring Chris Cloud Blusa naglalantawag sa aton sining program. Okay lang din si paring Vincent Madza. Ari di siya siya nag-operate sa subong kan lang taman si Maring Phoebe Libero na thank you so much gid sa pagmonitor sa aton sining program dira sa Banwasang Barotac Nuevo Iloilo. Sa hubungan man lang taman dira ang aton mapisan nga Public Information Officer si Sir Police Lieutenant Johnny Bundak. Ang subong man pisa naton nga hepe no dira sa Banwasang Pavia Iloilo si Kablikat Police Major Jose Nemias Pamplona. And of course ang aton sining mapisan man nga hepe
dara sa Banwa sang Kabatuan Iloilo si Ma'am Kabalikat Police Captain Eileen Lacrite. Kagasubong man dara sa Banwa sang Maasin si Kabalikat Police Lieutenant Cyron Impedrad. Good morning, sir. Sa tanan naton dara nga mga Ilonggo Cups dara sa Banwa sang Maasin Iloilo. Kagasubong man nagalantaw man ang mapisa naton nga lagting nga investigador. Diri sa PIDMO naton si Kabalikat si classmate Staff Sergeant Ronald De Nuevo. And of course aton dira nga PIDMO family. Pagpungunan ni Sir Kabalikat Police Major Aldren Lamera. Kagasubong man sa aton dira nga PPO. Kay Ma'am J. Lanyada. Subong man kay Ma'am Rachel Canha. Good morning, ma'am. Subong man sa kay Sir Corporal Siposo. Good morning, good. Pagpuna dira sa aton nga mapisan nga Chief PPO. Kay Sir Police Lieutenant Colonel Estember. And of course kay Sir Police Major Marvin Buenavista. Good morning sa inyo tanan-tanan dira. Tanay naman kita sa masunod naton sining episode. Huwag masunod naman nga segment no naton by next week diri sa Ilonggo Cups on Air naton with Radio Ogyon Santa Barbara. Nagika lamang diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kaluwan ni Dr. Amiloy. And of course, nagkapasalamat kita with Radio Ogyon Santa Barbara. And of course, kay sa aton sining Santa Barbara LGU. Kay Mayor Dennis Superficial. Thank you so much, sir. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Ang kalinungan, kakatawayan sa aton sining probinsya, obligasyon sang tagsa-tagsa. Sa ngalan sa aton Officer in Charge, Police Colonel Roland Bulalakaw, sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo, nangin ko po ninyo sa subong kang inyo sining mga kabalikat. Sa technical side, Kabalikat Staff Sergeant Vincent Luza Jr. Ako naman Kabalikat Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Inyo, masaligan.